Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Ini si Congressman Nonoy Defensor nga mainit nga nagatamyaw sa tanan nga Ilonggo sang isa ka malipayon nga Pasko. Kabay pa ang kasanag kag kabuot nga dala naton sa Pasko, madala naton sa aton mga pamilya kag mga kubos nga mga kasimanwa sa probinsya sang Iloilo. Sa liwat, Merry Christmas and Happy New Year. Katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Amo lang inang napinsaran ko nga pagi para makabalos ako sa kasapat nga ginhimo ni Ronnie sang buhi pa siya. Oh, amo na lang inang napinsaran ko nga pagi. Agod madula ang mantsa nga naghigko sa akong kasing-kasing kagkaisipan. Si Paulo. Isa ka dako nga tunok sa akong tutulan. Kag makaginhawa lang ako kung madula siya sa akong panas. Gani patyon ko si Paulo. Si Elmer, kabuot kit sa iya. Sa piyak sang gintampad ko nga kamatuoran. Wala ginagbag-ong pagtamod niya sa akon. Amo man kay Paulo. Kag ginapasalamatan ko ina sang dako. Wala ako naghinulusol nga siya ginpakaslan ko. Wala. Nakita ako kag nabatyagan nga bato niya si Paulo bilang anak. Tay, makaon ha? Salamat anak. Abang may katuan na ako sa makadali. Amo gali? Sige na. Kamu na lang anay ni nanay mo magkaon. Kay malakat ako ha. Ate sige taya. Malakat ako sa uma. Agad suguran ko ang akong plano. Batok kay Paulo. Kinahanglan nga madula na siya sa kabuhi ko. Diri ako mapwesto. Mapungko ako.
Piyongon ko ang akon mga mata. Kag sambiton ang orasyon. Karon, nagbulag na ang akon espiritu sa akon lawas. Kag-ari na ako sa ere. Samtang ang akon lawas, nagapabilin nga nagapungko, nga wala sang pangaliputan. Sa pamatiyag ko, kabahin ako sang hangin. Subunggit, magkadto na ako sa balay. Na, ari na ako sa sulod sang balay. Ato si Paulo. Ato siya sa lamesa. Hindi na ako mag-usik pa sang tiyon. Mapalapit ako sa iya. Nan, ari na ako sa iya, tubang. Karon, masulod na ako sa lawas niya. Ba? Ano ba yung nabatsigang ko? Kainit? Nagapalang init ang bilog ko nga lawas? Kalain? Ano ini? Daw sa malupok ang lawas ko sa kainit. Daw sa malupok. Nay! Nay! Wala na. Tapos na. Nagwasaag na ang lawas ni Paulo. Kagang iya mga unod daw sa ginaling nga karni nga naglapta sa salog. Kagang iya mga kasudlan naglinapta lang sa lamisa kag pulongkuan. Aba, si Ana nagwa na siya sa amon hulot. Paulo? Ano ato? Diyos ko! Diyos ko! Anak! Paulo! Ano natabo sa imo? Ano natabo sa imo? Nga mo sining kahimtangan mo! Sino nag-imo sini sa imo? Sino? Ang imo lawas! Nagpululag! Ang imo mga unod! Naglinapta sa kalanan! Tabang! Tabang ka mo! Nalipong siya. Karon, mahalin ako dere. Kag mabalik na ako sa akong lawas. Kag magpauli diri dayon.
Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pa gid ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila kag magpainit agud mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Nagapakig-unong ako sa natabo kay Paulo, Ana. Chay usang. Madamo ging salamat. Kasakit sa natabo sa akon anak. Kagang iya kamatayon. Kasubong man sa kamatayon ni Ronnie. Oo, no? Kagtub-tub subong. Wala pa mahibalaan kung sino ang dapat nga manabat sang iya kamatayon. Kagkaroon, ara naman. Si Paulo naman ang nangin biktima niya. Gusto kong mahatagan sang hustisya ang kamatayon sang akon anak, Chay. Apang paano? Paano, Chay usang? Amo ina ang palamangkutanon. Nga tub-tub subong. Wala gid ako matagan sang sabat. Wala gid, Ana. Lalubong na si Paulo. Kag si Ana. Wala gihapon maguntat sa paghibi. Halos adlaw kagabi ng paghibi niya. Kag hindi ako makahibalo kung paano ko pakalmahon ang iya nabatsakan. Nakahibalo ako na nagaduda na siya nga ako ang manugbarang. Matapos ang natabo kay Ronnie kag kay Paulo naman, apang wala siya sa mabakod nga ebidensya batok sa akon. Aga na gali. May nagahikot sa kusina. Si Ana ayan. Babangon ako. Kamagdagto sa kusina. Handa ng lamesa. Makaon na kita. Nagayom na siya. Magbungko ka na. Kay timplan ko ikaw sang kape. Salamat. Dalipay ako. Nga nagbalik ng iya kapagsik. Kaginasikaso naman niya ako. Pareho sa ginabuhat niya sang una. Ga,
Ari galing binaligyan ko sang isda nga nakuha namon subong adlaw. Wow! Daging swerte ka mo subong sang imo buso? Ginkaluyan man siguro kami sang mahal nga Diyos. Kay pila ka adlaw man nga halos bisan gani og bakal sang kape wala gid. Kay wala gid sang pangwaon. Ate sige mabakal ako karon sang karne. Malaga ako para isud-an naton sa panyapon. Nakahibalo ako nga paborito mo ang linaga nga karne sang baka. Ikaw ang bahala ga. Wow, busogin ko ba? Busogin ko ga. Mo, kanami abis ang timpla mo subong sang nilaga Amo ina ang ginasiling nga ginlaktan sang pagpalangga. Wow. Wow. Nagbalik ng pagkapalalaw niya. Salamat Diyos ko. Nagsala lang gali ako sa akong pagpati. Nga nagaduda na siya sa akon. Makadtuan na ako sa Tianggi May baklon la ako. Ha? Ano? Ang paborito mo Dawala ka na nakawan batol sinang nagligad nga gabi Gani baklan ko ikaw bilang bulong sa kakapoy mo. Bawa. Salamat gid ga. Nalipay ako. Nga nabatyagan gihapon ang pagpalangga mo sa akon. Ano ka ba laman? Wala man ina nagbago. Kag subong, wala ka na sang katunga. Tungod wala na si Paulo. Bay. Wala na ako sang iban pang patungdan sang akon tion kag pagpalangga. Kundi ikaw na lang, Elmer. Ga. Mahamuok ng iya pagtulog. Tungod sa kahulugpon. Ay, Elmira. Wala ko magkunahuna nga maabot ang tion nga ini. Wala, kid. Ba, aga na gali. Kagkasakit sang ulo ko. Ayhan, nasubran ako sang gininom ko kagabi. Mabangon ako. Ano ini? Ano ini? Hindi ako makahulagaw. Naghapos ako diri sa hiligdaan. Kagano ini? Napuno sang dinamita ang lawas ko? Uy! Amo ining mga dinamita nga ginagamit ko kung magpangisda kami. Hindi. Sa tiyon nga maglupok ini nga mga dinamita. Sigurado, hindi na ako makilalaan pa. Tungod magkaladugmok ang bilog ko nga lawas. Kalahin sa pamatyag ko. Hinalila ako nakabatsyag sang kahadlok. Si Ana. Nagabugtaw ka na gali? Ana? Anong buot silingon sini? Ana? Ang buot silingon sina. Nakahibalo na ako nga ikaw ang nagpatay kay Ronnie kag Paulo. Ano? Sopot ka! Ano ba lang ginapangambal mo, Ana? Nagbuwang ka na bala? Wala ako nagbuwang! Ine! Nakita mo, Ine? Hindi. Ang akong mga libro sang itong nga kaalam. Ine!
Amo ini ang mga ebidensya. Madugay ka na gali nga nagatuon sang kadimonyohan. Ana, palihog. Buhi ako, Dre. Buhi ako. Paagi sa itong nga kaadam. Nahimo mo nga palukpon ang lawas ang imo biktima. Wala ako sang kaalam nga ginaangkon mo. Apang masarangan ko nga palukpon ang lawas mo. Ana, palihog. Palihog, patawaran na lang ako, ay. Patawaran ako. Wala sang kapatawaran ang ginbuhat mo! Demonyo ka! Gani maghanda ka! Mabatyagan mo! Kag maeksperiensyahan kung paano napatay si Ronnie kag si Paulo! Hindi. Sa kadamos ang dinamita nga nahigot sa lawas ko. Kung maglupok ini, mawasag pati kalag ko. Magpangayo ko na sang bulig kay Satanas! Kaysa hindi madugay, mapauli ka sa impyerno! Hindi. Ginpasigan ni Ana ang iyang lighter. Kagara, ginsindihan na niyang pavilo sa dinamita. Ana, hindi! Hindi maluwi ka! Hindi! Diro ko na! Ana! Mapalayo ako dire! Ana! Ina, amo ina ang bagay sa imo. Amo ina ang balos ko sa pagpatay mo sa mga tinuga nga nangin mahal sa kabuhi ko. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia. Magabiang, dili natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan, mag-misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo!